kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Naglaptas ang kahapon sa social media mga litrato sa mga kabataan nga yara sa suludsang mall. Bacolod DOC nagapaandam sa mga commercial establishments nga sarang ma-revoke kung mabawi ang ilang safety seal kung padayon sila nga magabaton sa mga minor de edad. Samtang yara pa sa alert level 4 ang Bacolod. Ma-report si Nico Delfin. Sa idalom sang alert level 4 status ang Bacolod, ginadumilian gihapon ang mga minor de edad kag mga nagaedad 65 anyos pasaka nga magwa sa ila puloy-an. Ini magluwas lang kung silang nagapabakuna kag kung may emerhensya kag kinahanglanon. Pero humalin pa sang weekend, makitaan bisan pating mga magagmay nga mga kabataan sa mga mall sa Bacolod. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng Emergency Operations Center, mayara sang miscommunication sa ginanunsyo nga alert status ang syudad. Ang Bacolod yara sa gihapon sa alert level 4 kag wala pa ini ma-downgrade. Pero ginsugilano na sang katapos ang EOC ang mga mall managers pati ng pamunuan sang ila security personnel agod hindi na matugutan ang paglagaw sa mga kabataan sa mga mall kag bisan sa iban pa nga commercial establishment. Nagpahagman sila nga base this is brought about by the confusion sa aton nga alert level system plus number 2 ang aton nga pediatric vaccination. Ginpaandaman naman sang pamunuan sang EOC ang mga tagdumalaan sang mall kag commercial establishment nga sarang man ma-revoke ang nahatag nga safety seal kung magapadayon ang ila pagbaton sang minor de edad sa idalom sang alert level 4 status. So there can be grounds for revocation sa ilang safety seal if ever they continue to violate what is in our health protocol and in our executive order. Paandam kita nga subong sila ganun po aton kaso, hindi ta gusto nga ang madason nga search naton kalabanan nga mapiktuhan mga kabataan. Sumugod Nobyembre 1, tubtob 14, ginpaidalom sang National Interagency Task Force sa Alert Level 4 ang Bacolod. Samtang ginpaandaman man ang mga market supervisors angot sa nagalapta nga video sa mga kabataan nga naga-practice ang ila political chant sa guwasang Libertad Public Market. Ang kinahanglan kasi na sustained participation and sustained observance of the health protocol. Kadaman sa mga kabataan ang wala sang suksok nga face mask kag face shield. Amo ginmanduan na sang pamunuan sang EOC ang katapos ng task force disiplina nga hugto ng pagbantay sa palibot sa merkado agod mapaiway ang kasubong nga hitabo. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.